Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa katong matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi.
Ano sa banta mo ang matabo kung nakilala mo ako? Isa ka adlaw antes ka nagkadto sa nakaligad. Dason, nakilala mong napulo ka tuig nga mas bata sang sa akon. Mangin apektado sinang lakat sang tanan. Ang natabusad to, mahimo nga hindi na matabo subong. Uti, kahapon niya. Kung tani nagpakita ka na. Gusto ko bid kung tani. Apang hinali lang may ginsugo sa akon si Luther. Medyo madugay kag natapos. Gani, subong ko lang ikaw nakantuan. Okay. Napatawad ko na ikaw Pero, paano ka nga kay Luther nakatiner? Nakadumdum ka sang tao nga nakita mo nga nagahigda sa likod sang mga tanom. Sa playground, napulo ka tuig nang nakaligat. Oo. Nakadumdum na ako. Nagapanuigon pala ako sadto sang 12 anyos. Nagbalik kami diri sadto sa Pilipinas para nga magtambong sa lubong sang akon pakaisa nga napatay. Kag nabatian kong sigilano sa mga paryente namon, bahin sa sumpa. Gani nga nagdalagan ako pagwa sa balay, kag nagkadto sa park. Dason, hinali lang nga naghuyop ang mabaskog nga hangin. Kag didto natuon ang iaagi sa isa ka bahin sang kahilamunan. Ganigin palapitan ko. Kag naintriga ako. Didto ko nakita ang isa ka duguon nga lalaki. Dason, nag-abot si Daddy. Kag gintawag niya ako. Kag sa ginbutong ko siya pakadto sa kahilamunan, nga nahamtangan sang amo nga lalaki. Wala na ini. Hinali lang siya nga nadula. As in, wala gisang patimaan nga naghigda siya didto. Ang duta nga nahamtangan sang amo nga playground. Kasubong sa duta sa diin, ginatindugan sadto sang balay ni Silvano. Kag ang lalaki nga nasalapuan mo, Ikaw ato? Kag atong mabaskog nga hangin, siguro, amo atong portal opening. Dito siya nagtapo sa playground. Tungod dito nagbukas ang portal sa nakaligad nga panahon sa balay ni Silvano. Kag amo man atong rason, nga dito ko man nasalapuan ang kaugalingon ko kahapon. Ay, hindi ko gid malimtan ato Ramoncito. apang 12 anyos ka lang sadto. Understandable ina. Kag ang ako nawong natabunan sang madamo nga dugo. Yani, hindi man katingalahan nga hindi mo madumduman ang nawong ko. Kag mas nakapayo. Tungod mas makagubay na sa lakat sa mga hitabo kung natandaan mo ang nawong ko sadto. Kag nagpakita dayon sa akon si Luther. Kag ginkuha niya ako. And the rest was history. Paano kaniya nasalapuan? Nakabatyag siya kuno sang hinali siya nakakita sang ref. Hangin nga daw nagisi sang panganod. Kag sang ginkadtuan niya ang ginhalitan sini, nasalapuan niya ako. Kag pagkatapos nga nabatian niya ang ginsugid ko bahin sa akon, nagdesisyon siya nga kuhaon ako bilang assistant. Kag parehos ang kinsiling ko. Ang pag-abot ko diri 10 years ago, hindi isa ka milagro. Nakahibalo ka bala kung anong natabo? Napulo ka tuig na ang nakaligat? Wala. 10 years ago, amo ang una mo nga pag-abot diri sa banwa nga ini. Kaupod ang pamilya mo. Ang presensya mo, amo ang rason. Kung nga sa among sininga panahon, nagbukas ang portal. Ikaw ang nagdala sa akon diri. Karon, tugti ako nga buhaton ang isa ka bagay nga gusto ko nga buhaton. Napulo ka tuig na ang nakaligan. Kinhalok ka niya ako sa bibig. I love you, Ciara.
love you too, Ramoncito. Ibutang ko sa akong bulsa ang jutay nga kahon nga ini. Amo ining regalo ko kay Sarah sa kaadlawan niya. Kag sarilo, makita ko ang oras. 15 minutos na lang. Birthday na niya. Ika-22 na niya nga paghiwat sang birthday. Kag espesyal ang birthday niya nga ini. Tungod dire ko makonfirmar kon bala. Natapos na matuod ang sumpa. Gani, gusto ko nga ako ang una nga magtamyaw sa iya. Magwa ako diri sa kwarto, diri sa magic shop. Nanginbalay kong magic shop nga ini sa sulod na sang napulo ka tuig. Kag sang nag-abot ako diri, nakita ko ang kinalain sini. Kung ikumparar sa panahon nga gindak-an ko. Ang mga appliances, ang mga gadgets, ang mga salakyan, ang tanan bag-o para sa akon. Kag sa una ko nga pagkakita sang telebisyon, daw malumpat ako sa kakunyag. Dako gid ang pagpasalamat ko nga si Luther amo ang nakasalapo sa akon. Siyang nagbulig sa akon adjust siyang pangabuhi diri sa palaabuton. May katuan ka ba na? Oo. Katuan ko si Sarah. Pila ka minutos lang kadlawan na niya. Kag gusto ko nga ako gid ang una nga makatamyaw sa iya. How sweet naman. Send my regards. Kagari pagali, oh. Sala. Ba? Ano ba na ining ginitsa mo sa akon? Lantawa lang. Ba? Hindi na ordinaryo lang nga yabi, kundi a portal kay. Amoy nang simple ko nga pa-birthday sa nobya mo. Okay lang bala sa imo nga ihatag ko ini kay Sarah? Siyempre, mabuot siya nga bata. Sigurado ako nga halungan niyang yabing ngayon na. Kag hindi pagamiton sa malaing nga paagi. Ay sigurado ina. Kag ginasiguro kung man sa imo nga malipay siya sa regalo mo nga ini. Wala sang duwa-duwa. Kagaw gali. Antes ka maglakat, may pamangkot ako sa imo. Kag permi ko ini malimtan niya ipamangkot. Ano bala ina? Wala ka man siguro sa plano nga maguntat bilang assistant ko, hindi bala? Kay sa katapusan, nakita igin man kamo sang love of your life. Kag gusto mo na lang mga buhi diri bilang mortal nga tinuga. Hindi ka magkabala ka. Wala ko nagaplano nga maguntat. Bisan pa nga kabudlay sa imo inchindihon kung kaisa. Nagustuhan kong pag-obra sa imo. Isa pa, maayo ang sweldo eh. Nalipay ako nga nabatian ni na sa imo. Kung gusto mo dugangan kong sweldo mo, hambala lang ako. Para sa akon, the best ka nga assistant. Kag hindi ako gusto nga mag-untat ka sa pag-obra sa akon subong. Sige, maglakat ka na. Kag good night.
Ato na siya. Karon, iitsa ko ining portal kay. Kag paminsaron ang kwarto ni Ciara para madali ako nga makaabot sa ina. Ba? Ramoncito? Sorry ha. Natublag ko pa lang ang pagtulog mo. Wala. Madali lang mabangon ako. Kaina ka pa pala diri? Bago lang ako nag-abot. Anong natabo? Nga nagbisita ka sang hinali. Hindi inihinali nga pagbisita. Happy birthday. Ay, oo gali no? Birthday ko subong. Pwede mo man ako nga matamyaw karon Kaysa nahibalaan ko, imbitado ka man sa birthday party ko. Gusto ko abi nga ako ang una nga makatamyaw sa imo Oh, so sweet. Thank you Ay, madali lang. May kuhaon lang ako sa bulsa ko. Amoy na yung gift ko sa imo. Wow! Ay, thank you Ano ba lang unod sang jutay nga kahon nga ini? Nga, hindi mo na lang pagbuksan. Ay, oo gali. Madali lang Ba? Sing-sing? Kag may tampo ka diamond? Nga color pink? Ramoncito? Nakahibalo ako nga tuman sini kamahal. Kung tani, wala ka na lang nagpagamo pa. Nagastuhan ka pa. It's okay. Padama ako sa kwarta. Sino pa man abing gastuhan ko? Kundi ikaw. Gani, hindi mo na kinahanglan nga magkabala ka pa. Tungod confident ako nga maghatag sa imo sang tanan. Tubtob sa katubtuban. Thank you Nga mo sina expression sang nawong mo. Hindi ka man siguro mag-propose sa akon, no? Kay nakahibalo ka naman nga naga-eskwela pa ako. Kag base malambutan pa sang 2 ka tuig kag. No. I'm not proposing. Siguraduhon ko anay nga makatapos ka sang imo pagtuon. Kag among pag-propose sa imo sang kasal. Magabiyan sudagan nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang gamu. Number 1 Basta Radio. Come on! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge